Mga kapuso, mga K9 units sa Western Visayas gin-evaluate agud mag-augment sa seguridad sa palaaboton nga eleksyon. Pagpatuman sang COMELEC gun ban, hugot nga ginatutukan 5 kaadlaw antes ang eleksyon. Mga puso, samtang masobre 3,000 kapulis sa Iloilo Province iga-deploy sa voting centers sa eleksyon. Nakatutok, Zen Kilantang. All systems go na ang Iloilo Police Provincial Office 5 kaadlaw antes ang barangay and sangguniang kabataan elections sa Lunes. Nagahulat na ang IPPO sa mando sang Commission on Elections sa ila deployment. Sa diin masobra 3,000 kapulis sa probinsya ang iga-deploy. 2 ka police personnel ang magabantay sa tagsa ka voting center agud masiguro ang kalinong sang eleksyon. Kung saan man i-mando sa ngaton sining COMELEC, then ready na ang aton sining mga personnel para nga i-plaster or i-deploy na sa tagsa nila ka mga area of assignment. 92 ka barangay sa probinsya sang Iloilo ang ginatutukan nga nalakip sa election areas of concern. 90 ang yara sa orange category o kon may serious armed threats sang CPP-NPA, kag 2 ang yara sa yellow category o kon may intense political rivalry. Naglabot sa 28 ang naglapa sa COMELEC gun ban sa probinsya. 19 ka loose firearms ang narecover, 11 ka deadly weapon kag 1 ka eksplosibo ang nakumpiska sang kapulisan. Magadugay ang COMELEC gun ban tubtob November 29. Sunod sa kapulisan, likawan ang pagdala sa mga ginadumilian nga bagay sa adlaw sang eleksyon. Samtang gin-evaluate naman ang mga K9 units sang tagsa ka probinsya sang Regional Explosives and Ordnance Division and K9 unit o kon RECO 6 lakip ng civilian K9 units. Ini ang kabahin sang preparasyon sa nagahilapit nga eleksyon. Ang K9 units ang iga-augment sa mga eskwelahan nga magaserbe voting sites. May mga gingamit nga misitera, boxes, motorsiklo kag salakyan ng kapulisan nga ginbutangan sa eksplosibo agud mahibaloan kung epektibo ang 1 ka K9 unit. Isa si Rocky sa gin-evaluate sa diin pila ka minuto pa lang na determina sini nga may composition sa explosives. Kaya ito ngayon, pinatest namin ng mga boxes, mga variables, tuno kung nagde-detect talaga yung aso namin para magamit natin sa BSKE, sa mga big events, para for the safety and security ng buong Region 6, not only Iloilo, sa mga ilawang part, ito na Magimaras. Magluwas sa barangay and SK elections, ginahandaan man sang RECO 6 ang mga dalagkong aktibidad sa rehiyon, lakip ng Pista Minatay, holiday season kag Dinagyang Festival. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang, One Western Visayas.